Mas sobra 17% sa populasyon sa Pilipinas fully vaccinated na kontra COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sa Western Visayas. Karon nga law Sabado, Agosto 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan natin yung mga ka-aksyon. Happy weekend sa ating tanan. Kag, you look beautiful in black. You look so beautiful in black. Dan, dan, da, da, Hey, Ban, you look so beautiful in white, mo. Ano na, Ban? Hindi ka nang tantaran-tantan ka lang, hindi ka kabalo sa lyrics. Ano, Ang nakabangga. you look beautiful in white, di ba lang? Nakabalo ko na yung kakanta, ya. This day I cherish. Yes. Good morning, Danay. Kay Mr. Alex Montesa, of course. Ray Baryoga, good morning. May Stofago and kumpare ko via Jonathan, mayong aga. Ma'am Jinky de Lagdon, nari na si Ma'am. Happy Saturday. Kay Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayon, Doc Matt Mayon, Noel Amar, Alex Monteza, Millie Oligo, and all EFC members. Stay safe. Salamat, Gid. Atia Kimeriman, good morning, man. Brian Belardo, mayong aga ko nag-greet nilang Belardo family sa Central Maaw. Yes, good morning dira sa inyo. Lisa Vargas from Araw 1, Vista Alegre. Erwin Dicatoria Gonzalez, monitor man dira sa Barangay Maaw ni si Erwin, no? Kag kay Arman Regalado, kag Gilord sa Siando Humaway. Ay, nadula nga ako diri nga ako na. Nga nagkaladula. Nadula niyo. Ang nang naman. Mahal kung di ako madula. Ay, Okay lang nga ikaw madula pa, Ay, Billy. na. Nang naman nagkaladula. Wala eh. Tama na dyan? Yes. Sige. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira. Good morning, Ma'am Luisa Happy Melos. Saturday. Kag kay Sir Melchor. Kag kay amigo ko One Ball, Roberto One Ball Gallo. Maninoy, good morning. Yes, good morning. Kag kay Maninay mo Alma Alvarez Gallo. Yes. Ma'am, Kay Romel Gallo mandira, no? Good morning. perfect. Ma'am Cory Vidaha, good morning ko no, long time no see, Action Eden. Pero milang yun si Action Eden po. Gani man. Aha, Kay okay na Mary- kita. Ah? Okay na kita ko, no? O, sige, standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Natalana nga ipanagtag sang Department of Education Division of Bacolod ang 7,000 ka mga tablets nga gindunar kag ilagin bakal antes magbukas ang klase sa September 13. Sunod kay Dr. Gladys Amelaine Sales, ang Schools Division Superintendent, ang 1,000 ka Android tablets ang gikan sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod, samtang ang 6,000 ka tablets ang ginbakal gikan sa mga tipon nga kwarta sang DepEd. Duwa pa ni Sales, dako mabulig sini
sa amat-amat nga pagpatuman sang digital module o gikan sa printed module agud maging paperless kag hindi na mabudlayan ang mga manunudlo. Suno kay Sales, padayon pa sa karon ang profiling sa kada eskwelahan kung sino ang mga estudyante nga nagkadapat gid nga tagaan. Pangabay ni Sales sa iban kung may yara lang man sang ginagamit, hatagan sang tsansang iban nga mahatagan sang amo nga gadget. Ginkumpirma naman sang punong barangay sa Balikotok, Banwa sang Ilog nga may kalingawan yun man nga natabo sa diin nagpatigayan sang sinadya ang pila ka mga katapos ng LGBT community samtang nagalulat sang pagpanyapon ang mga nag-intra sa tree planting activities sang barangay. Sa interview section firing line, iglaraw ni Kapitan Mark Joseph Valenciano nga wala sang natabo nga Miss Gay, kundi lingaw-lingaw gid lamang sa mga miyembro sang sangguniang kabataan sa barangay. Subong man ginpasiguro ni Valenciano nga wala nakagwang isa ka babae nga positibo sa COVID-19 nga ginaligar nagpauli gikan sa Manila. Una diri nagpautwa sa ilang official Facebook page ang Ilog Municipal Health Office angot sa gin-screenshot nga mensahe nga nagpalayag nga may nagpositibo sa Taysikan Balikotok kag posible nga nakalantaw ini sa amo nga sinadya. Daw kanon sa mga partner sa iski ko lang kay ang iski yan isang iski ko promosyon man mo ng kasi tuwing lang ilang ako at balikan mo ano na ito yung tingti daw yun na yan bantay ang mga ubinisman wala sir amo lang sir nangawat ayun sang kanila sir daw yung tagaan na yun wala ako pag nag-participate sa takso may para mga nag-participate nga lain may mga asosasyon ko di bilaman nga sa barangay ko kasi asosasyon present man. Si Kapitan Mark Joseph Valenciano sang Barangay Balikotok, Banwa sang Ilog. Sa duga man naton nga balita lokal, ginaduso ni Governor Eugenio Bong Lacson nga magdoble sang face mask, magsuksok sang face shield kag ipabili ng social distancing. Ilabi na nga may na-record na nga kaso sang Delta variant sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Lacson para sa mga nagabiyahe pasulod sa probinsya, ipadayon ang pag-require sa ila sang negative nga RT-PCR swab test result agud masiguro nga hilway kag hindi carrier sang virus ang nagabot. Dugang pa, disiplinahon ng kagulingon bangot posible nga maabot ang tiyon nga hindi na makontrol ang virus kung wala nagasunod sa ginapatuman nga mga safety measures. Panumdum ni Lacson sa mga empleyado sang Kapitolyo Provincial na kung mahimo, pagwa sa opisina, hindi na maghapit kundiin pa kag magdiretso na pauli. The same. The message is the same. No? Double face mask, face shield, distancing, hygiene. No? So it hasn't changed. No? Now for travelers, it has been already almost a month that you require a negative RT-PCR test before you get into the province. Naglabot naman sa 92,574 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 821. Nadugangan ang probinsya sang Aklan sang 243, ginsundan sang Iloilo Province nga may 195, 134 sa Antique, 76 sa Capiz, 35 sa siyudad sa Bacolod, 33 sa Guimaras, kag 30 naman sa Negros Occidental. Samtang 505 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 80,160, kag 13 ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,131. Ang Western Visayas may 10,260 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Samtang ginluthang samtang nagatalikod ang isa ka miyembro sa Philippine Army sa Barangay Lahog, Tapas, Capiz sa Tuntilikdan nga Agosto 11. Ang biktima ay kilala kay Corporal Frederick Villasis. Suno kay Army Major Senon Pancito, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, si Villasis upod sa pila ka barangay officials kag kafgu asakay sa 3 ka motorsiklo agon magpadulong sa Banwa para magkuha kung tani isang ambulansya nga kargahan sa mga nagabalatian nga mapumuluyo kag pag-follow up sa mga water project sa iban pa. Duwa pa ni Pansito, samtang nagapadalagan sa motorsiklo may hinagol pila nga ginbalabagan sang hindi magnubo 40 ka armado nga napatihan mga katapos sa New People's Army. Nakadalagan ang mga upod sa biktima samtang siyang nabilin kag gintatay. Nakuha naman sa pamilya si Eulalio Pedro Jr. nga ginaligar miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro tinalikdan nga Agosto 3 kag 4 sa Banwa sang Binalbagan. Sino kay Army Major Senon Pancito, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, si Pedro pumuloy ilang sang sitio Tibak, Barangay Santol sa among Banwa. Dugang ni Pancito, ginbuligan sa Philippine Army ang gingastos ng pamilya agud mapalubong ang sang disente ang napatay. Ginako sang pamilya sang napatay nga may koneksyon ini sa NPA.
Samtang nag-umpisa na sa pag-usar ang Negros Occidental Police Provincial Office ang body camera sa mga operasyon. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, Agosto 3 ang inatagan na sang mando nga pwede nini magamit. Ang mga personnel nga may otoridad sa paggamit sini ginapaydalom sa seminar o kung pagtuon. Ang video nga ila makuha iga presentar sa korte bilang ebidensya sa ila trabaho. Ang NOCPO ang may 192 ka unit, kaginpahantang ini sa tanan nga City Police Station sa probinsya nga may tag 16 ka unit, samtang wala pa ang mga munisipalidad. Sa katapusan nga balita lokal, natalana naman nga mag-aabot sa Negros Occidental Police Provincial Office si PNP Chief Guillermo Elizar sa Agosto 22 sukong 23 karon nga tuig. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, hindi masiguro ang petsa bangod sa kabudlayan sa ginapatuman nga health protocol batok sa COVID-19. Ining una nga higayon nga pagbisita na Elizar sang ang gindesignar bilang PNP Chief. Nagalaom ang NOCPO nga matigayan ini bangod wala maday nagligad sa rason nga strikto ang health quarantine. Mga 65 anyos pasaka ginatugutan ini nga makagwa para mag-file sang Certificate of Candidacy. Samtang masobra 17% sa populasyon sa Pilipinas fully vaccinated na. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sakay, Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. Kag sakay, of course, sakay Dr. Matt Mayo, good morning man. Sakay Joe, kag Lulit di Alagdon, no? Si Mama Lulit kag Papa Joe ni Ma'am Jinky, good morning. Kay Jan Nagur, kay Jan di Alagdon. Kay Kirina Villaflor, yes, good morning dira sa imo Kirina. Aldrich, John Apil, Aljon Apil, kag sa tanan nga pamilya dira sa Barangay Pandanon, DSB. Sakay Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabog, good morning. Maya Morales Moreno, Raymond Legaspi Penida, kag kay Micaela Gamilia, good morning man. Rochelle Fulgencio Susana, sakay Ana Sinoro, good morning dira sa La Carlota City. Eddie Laus, kag kay nanay niya sa Bell, dira sa Victorias. Si Migo ko Kawad Noel Libuon, good morning.
Good morning man kay Kagawad Ems Aboso, maayong aga dira sa imo, no? Gawad, good morning. Sige, kay Dennis Nuestro, sa Panisaya, sa ng pizza, bla ng moon, ano ako ang river, dali lang bala, kalbag ko lang nasulod, mo yan, kuhan ka na, river, nalipat ko, basta may river, ano kaning inyong lugar, river walk? Golden River, basta may river, Manila. Alex Fuentes, good morning man. Kay Homa Lumena, Elias Bandada, Mary Joy Camero, good morning. Fernandez Eric, may agaman ka Russell Gomez. Yes, good morning, man. Way gaon imo nga microphone guro. Ari ganit yung lamono, nambalan ka na gid. Naambalan na nagid ka. Iyon mo na na. Una tayo makikinstorya ko na to si Dodge na ano ka man. Ininstruksyonan mo na. Oo, balaan. May basi mong lakat naman to siya. Ikaw naman karoha poon. Sige, kita. Kaya malon mo siya. Nga kita na sulod na. Isaylo. Yes. Oh, ano naman? Ano yung nasaylo, man? Kay Vic dira, good morning. Kay Gaudite. Guard Gaudite. No? Yes. Good morning. Kag madamo. Sila nang lupod eh. Ah, Si Guard kag siya Vic. Madamo, Si gid ka Ling. salamat. Good morning dira sa inyo. Yes. Si Dudes ang istorya mo, hindi si Dads Aberia. Hindi. Si Judes Aberia. Hello lang kay Ma'am Vanessa Mayo. Kay wala ko di ginapag-greet, mama. Good morning. Yes. Wala na may kasulod ha. Watching from Sumag ko na si Dads Aberia. Kilala mo ni si Dads? Sa ka sumag? Si Dads eh. Sa ka sumag? Good luck na kay Casimiro Oh, hambal naman ni Ninoy. Tapos may chat din siya sa akin ng secret. Oh, thank you so much, Maninoy One Ball. See you sa November. Wow. Himos na quality ka. Sige. Biya Jonathan, may aga dira. Pare? Oo. Ang libod na siya kuno. Wow, bongga. Sige. Si Teacher Romela Arevalo, good morning. Kagkaya Tita Shaloman, good morning dira sa Kasi inyo. lang, Nagpakabangkala naman siya ho. Kalagawan kay Teacher Romela. Ang kada weekend, gilakat siya? Oo, kada weekend gilakat siya. Okay. Sa alin sa mga hilamunan, sa may, Oo, kada mo na sa ginalibot-libutan. Kaya dito sa mga na-assign si Tito Shelo. Ano nas dito mo Shelo? Paano siya? Si Mambal ka naman army ah. Pero tingin ko naman na uyang. Itsa ko naman Mambal mo army. Ano sa? Mambal ka ni yung taga sa NIR. Okay. Giliwas na. Check to. Yes. Diba? Doon naman ito Mambal ko. NIA ko ron, di? NIA yun. NIR man. Region ang punta. Taga niya, Yes. Kay Mary Ann Villesa, good morning man. Franklin Tilohio. Kag Henry Ibanez. Oy, may aga dira sa imo. Kay Ephraim Aruz, good morning. Sa Salis Lechon. Yes. Wow, namit sa panit. Tani, may ara, lechon nga puro panit, no? Kag ribs. Ang ako niya, taniya, may banggos niya, puro tiyan. Oo, namit no. Kasi Kung may miskan mahal, guro matilaw, kuya, mabakal, kuya. Puro tiyan. Oo. Pero may ara, Action Boy, sa Amoa, may belly restaurant. Tanan nila nga, bangus belly lang yun. Sinigang, adobo, prito. Kaya pagbayad mo daw, ay ka magkakapunuran. Dunog sa lakit ng chan ko gani. Inalag sa lakit. Ay, hindi mo ako nagbayad. Si Kagawad Ems mo ito nagbayad. Joel Lagura, good morning. Natanda naman si Mrs. Erna Lagura, watching from Onsan, Korea. Ang palangga niya ko, no? Yes. Wala mo gibasa, bala? Ginapasat ko na ang palangga ko na si Mrs. Erna. Palangga mo ha? Palangga niya dapat. Palangga Liwat-liwat ta, bala? Pa-shout out sa palangga niya nga si Mrs. Erna Lagura from Onsan, Korea. Perfect. Kaya ba si Mamba, siya karoon palangga mo man? Na. Rico Mahinay. Sige, kabiyan na pagagalom na ang kalangitan di sa Isabela. Sige lang pasanagon ta na karon kay alas 10 karon may Facebook Live kita. Okay na ko naman. Sige, standby sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginatugutan sa National COVID-19 Task Force ang mga persona edad 65 pasaka nga makagwa sila balay sa bulan sa Oktubre para personal nga mag-file sa ina candidacy para sa 2022 nga local kag national elections. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ining mga persona makabig nga authorized persons outside residence sa panahon sa pag-file sang Certificate of Candidacy nga magasugod ni sa Oktubre 1 tubtob sa Oktubre 8. Ang COCs may mo i-file sa National Office kag sa gindesignar nga field offices sa Commission on Elections. Ginanunsyo naman sa National Task Force Against COVID-19 nga 17.19% kung may kabilugan nga 12,282,000 size sang eligible target population sa Pilipinas ang fully vaccinated na batog sa COVID-19. Sa statement, ginpahig sang NTF nga may kabilugan nga 26,677,269 ka doses ng bakuna ang na-administer lakip na ang masobra 14 milyones nga first shot doses. Subong man, nakabato ng Pilipinas ang kabilugan nga 41,515,350 ka doses ng COVID-19 vaccines gikan sa nagkalain-lain nga manufacturers. Ginpahig ng NTF Chief Implementer kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga local governments nga napaidalon sa enhanced community quarantine ang mas may agresibo nga inoculation program. Ginatugyan na sa palasyo sang Malacanang sa Commission on Elections ang pagdesisyon kung palawigon ng voters registration. Ini ang pahayag sa palasyo sa tunga sa nagparang ni Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila halin Agosto 6 to 20 sa din limitado ang paghulag sa tao. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, isa ka constitutional body ang COMELEC nga mayara sa jurisdiksyon sa pagpatigan sa eleksyon sa pungsod. Madumduman nga pila ka mga mamalida na ang nanawagan nga palawigon pang voters registration. Ebaluan tungtong September 30 tuig 2021 lamang ang voters registration sa pungsod. Nag-abot na sa Pilipinas ang kabilugan nga 15,000 ka doses ng Sputnik V vaccine. Ang Qatar Airways Flight QR932 nga nagdala sa bakuna ang nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 las 5 sang hapon. Una ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga may issue sa production kag supply sa ikaduha nga batch sang Sputnik V nga mahimo naman magresulta sa pag-atrasar sa delivery sang bakuna. Sa mga duga pa naton nga balita nasyonal, ginpanghiwala ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang report nga isa ka Chinese ship ang ginarigar nakitaan malapit sa Baho di Masinloc o Scarborough Shoal. Sunod kay Lorenzana, base sa reports ng Armed Forces of the Philippines, wala nakitaan sa lugar ang Chinese research vessel nga Hai Dahao. Duwa man ni Lorenzana sa verification sa 1-year historical track sa CRV Hai Dahao, ang ining barko wala makaagi o kung makasulod sa area of responsibility sa Naval Forces Northern Luzon. Palayag pa ni Lorenzana, ang barko na monitor nga yara sa 30 ka nautical miles na nabangat ng sang Huedong-Shan sa Wishu-Shi, China. Ginpahig naman ni Common Commissioner Rowena Guanzon nga masobra sa 5.7 milyones ka bago nga botante na nakaparehistro sa Commission on Elections para sa 2022 nga local kag national elections. Sinagay Guanzon kung ma-reactivate ang 50% nga deactivated voters, mahingmo nga malabot sa masobra 8 milyones ang botante. Madumduman sa tumbulan sa Hulyo ginpahig ni Common spokesperson James Jimenez nga may 4.3 milyones ka bago nga mga nagparehistro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Ginalikawan mo ba?
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Good morning, anay dira kay Francine, Natalie Bautista, kag Raymond Manangkil, kag kay Jenrit Cochin, Sherwin, kag kay Chen Zamora, ay Wendell Abrinica, May Makainan, May Agaman, Alexander Pila, kag ginagreet man ni Chekira Kaburog sang happy birthday si Chekiro Kaburog. Pang chick. Kaburog. Si Chekira ginagreet siya si Chekiro. Sakto ba? Ila bata guro si ngalan guro sino? Chiki. Chiquitita. Si Chiki. Ikaw, may pa chiquitita. Si Chiki. Katano na lang si Chikiro. Happy birthday to you. Sadbay na sa Action Report second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Umod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,